Mapusoan ay punong barangay sa Calatrava patay matapos yung tiro samtang nagasakay sa jeep. Padulong sa San Carlos City ang anay punong barangay. Sang barangay Makasilaw, Calatrava nga si Amalia Dayanay. Sang itiro patay sa barangay Patunaan, Calatrava kahapon sang aga. Suno pa sa kapulisan, sang nagpondo sa stoplight ang jeep. Isa ka lalaki ang una nga nagtiro sa biktima, apang wala ininaigo. Isa pa kalalaki ang nagsaka sa jeep kang gintiro sa ulo ang biktima. Dead on the spot ang biktima. Pilaso naman ukon pilaso naman sang nasa salabat sa pagpangtiro ang 19 anyos sa si Alice J nga naigo sang bala sa nawala nga kabot. 2007 pa sa nagserbe ka punong barangay ang biktima. Parahin pa nga gina-establishar sa kapisan ang motibo sa pagpatay. Isa diri ang away sa duta. May persons of interest na nga ginatutukan ang kapisan sa krimen. Sundan kini sa alin sa kinasakyan niya. Pagpundo, may tao nga nagtiro siya, di na nagsaka pa sa